Auto nga na aksidente nahulog pa sa pilas sa Pasig City. Si Julius Bilacaol nakatutok. Ang oxygen tuya sa ulo. Hindi na magpanaw. Makitaan sa sininga video ang pagpaninguha sa mga katapos sa Pasig City Fire Station para mapagwang isa sa mga sakay sininga auto nga matapos na aksidente. Diretso nga nahulog sa ginabulubanta 30 katapang nga pilas sa kilid sang highway sa barangay Sablogon, Pasig City kahapon sang aga. Pag-abot nila sa may barangay Sablogon, kaya medyo ang dala na daw medyo padulhog bla daw asipan. Siguro na lost control ang driver kag nagbunggo sa sarang electric post ka street light. Pag sa according sa mga witness man to, pag igo sa street light, to lagi balis ka dengan auto nag upside down sa bla. Tapos nag-slide kag nahulog sa do hili portion sa may creek na sa dalo mo. Ang auto ang nagikan sa Rojas City, kag padulong sa direksyon sa Pasig City proper. Inang ginamaneho ni J. Lord Olandres sang Ibisan Capiz. Sakay sini Sanday Veronica Samera sang Rojas City, Mary Lovely Hart Linon sang Ibahayaklan, kag isa pagid nga ginkilala kay Harold Vien. Halos nadugmok gid ang salakyan, apang maswerte nga wala sang nataman sa mga sakay sini. Conscious man sila mo. Ang ito babae mo to ang 19 years old lang doon dugayan. Naging ano gid pero ang iban pag abot ang responde kay malapit mo lang. Sige na abot mo tong rescuer nato na. Gilayon nga gin-refer sa ospital ang mga sakay sa salakyan para mabulong ang kasamaran nga ilan na angkon. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Bilacaol, 1 Western Visayas.